Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Wani pagkiri sa Madagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggo. Ako ni. Gani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Gani, ikaw na. Tanga. Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagir? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agud mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras! Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:03 na sang aga! Good morning! Welcome na sa atong pagpalayag subong nga aga. Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. Isa ka oras na naman nga programa nga magapamukaw sa inyo, magahatag enerhiya kag magahatag yuhum sa tagsa-tagsa. O yari na ha. Gani sa mga tao dira nga may ara sang pagahimuon nga importante, may pagkakatuan nga importante, bugtaw na kamo dira dakpan ang balde habon kabo kag maligo. Ono kay nakamo dira laminday ha. Pagbangon na mga kaaksyon, dapat i-prove ta ha. That Filipino time is always on time. Nugay na dira balik. Pag nagbalik ka laban-laban, bugtaw kagid alas 10 siyang aga. Timayo bala na alas 7 siyang aga. Ang ginistoryahan no magkitaray ka mo. Nag-abot ka alas 10 iboya. Okay lang na. Kung ikaw yung magkapanindahan mga kaaksyon, imbes nga makakita ka pa dira sa nga madako-dako, kag matibsol-tibsol nga isda, kag labas nga isda, pag adlaw ka na ganyan magkanto sa merkado, te, ang nabili na lang ang imo, di ba? Sakit man naman. So mga kaaksyon sa liwata, welcome sa itong programa nga Johnny Tango Rides again. Kag kita magapalayag na naman, subong adlaw Domingo. It's January 24 of 2021. Kadasig sa adlaw mga kaaksyon, ano? So saan ito nagsugod ang unang adlaw sa bulan sa Enero. Kag malapit na kita mga kaaksyon. Magatakop sa bulan sa Enero, kag malapit na kita sa bulan sa Pebrero. Kag amo naman sa ginatawag naton nga bulan sang mga puso, di ba? Puso. Maging mabakal na naman ang ginatawag naton nga bulak, tsokolate, teddy bear. Kag mangin masambot na naman. Kuno hambal nila ko nagambala. Ang pagsakay kuno sa taxi. Kada February 14 na mo ginay mga kakson. Taxi. Kaya ko magsakay kuno sa tricycle. Makita ng itsura. Anyway, mga kakson, mayroon ko sang good news nga dala sa inyo, ha. Kay sini nga si Mana, matapos ang 3 ka semana mga kakson nga pagsaka sa nga produktong petrolyo, may ara sang matabo nga rollback. Rollback mga kakson.
sa produktong petrolyo. Iniya suno sa Uni Oil Philippines. Sininga simana sila ang magapanubo sa ila presyo sang diesel 10 tubtob 15 sentimos. Kag sa presyo naman mga kaaksyon sang gasolina, ini ang maganubo 15 tubtob 20 sentimos. Biskan pa paano mga kaaksyon, may ara sang good news. Biskan sinentimos lang to, o do importante nga may ara sang pagnubo, di ba? Amo na ginahambal nila nga hindi nyugig pagtagaan tsansa nga magka-love life ang gasolina or diesel dira. Because the moment na sila gani ang magka-love life, sila ay magmamahal. Sa muna mga kaaksyon, ang isa sa mga good news subong nga aga, it's Sunday, January 24. Anyway, mga kaaksyon, para balikan ang mga natabo sa itong unang panahon. Anyway, actually, it's 2 years ago lang, di ba? Ano bala ang natabo sa itong January 24, tuig 2018, diri sa Pilipinas? Aray mga kaaksyon, medyo masubo-subo kay Manti. Ang Mayon Volcano ang nagpagwa sang abo kag lava kag iniya nagresulta sa pag-evacuate sa masobra sa 56,000 ka mga tawo. Ang Mayon Volcano mga kaaksyon ang pinaka-aktibo nga bulkan sa Pilipinas ang nagpagwa sang fountain red hot lava kag mataas kag madamol nga lava sa tong tuig 2018. So I guess mga kaaksyon 3 years ago, di ba? Ang pagtibuok sang lava fountain sa ibabaw sang bulkan ang may kataason nga 700 meters or 2,300 feet. Kag ang abo naman sini ang naglupad may kataason nga 3 kilometers Lunes ang gabi. Hindi magdubo sa 3 kapag lupok ang sumunod sa nga natabuan sa sumunod nga adlaw. Ina Martes. Upod na diri ang pagwa sang madamo nga lava sa bulkan suno sa Fivox. Dugang pa mga kaaksyon sa impormasyon suno sa kay Quintin Velardo, 59 anyos nga mangunguma wala sila makatulog sa sina nga gabi tungod sang gahod sang bulkan nga daw atong gahod ka eroplano nga manog landing. Di sino bala makatulog sina mga kaaksyon? Diba? Do ato balang nagapangakig yung bulkan nga dumalupok na gid siya ati makatulog ka pa na mga kaaksyon. Basi bala kung matulugan kag gibaning kaso pagbugtaw basi ra ka na sa langit no. Kag ari mga kaaksyon, ini ang iya gin-share sa media sang ara na sila sa evacuation centers sa Legazpi City kung saan gindalaman niya ang iya nga asawa, mga kabataan kag iya mga apo. Apisar sang peligro, kinanglano niya nga magbalik sa ilang lugar nga may kalayoon 8 ka kilometro halin sa nagaalburuto nga bulkan para kuhaon ang iya nga baka kag mga karabaw para inikuno ang hindi mapahamak. May arag din sa mga tao mga kasyon mga masiling tabalang may value para sa ilang mga kasapatan. Apisar nga ara ang ila kabuhi sa peligro magabalik sila sa gihapon. Pagalik iti ginpunggan siya because mga kaaksyon na pila lang kabinuto matapos ang interview sa iya ang bulkan ang nagbugas ang mataas kag madamol nga abo nga naglapaw pa sa puti nga panganod pasaka sa asul nga kalangitan. Tikwaon mo to yung mga karabaw mo kag baka nga nakita mo to yung nagpalupad na naman sa madamol kag mataas nga abo ang bulkan. Tingin punggan sa mga kaaksyon. Inay mga kasapatan mabalik pa pero the moment nga ikaw gani imapahamak ka ati budlay na mga kaaksyon, di ba? Okay lang na sa pagdalagan mo dira pagkwa mo na tipalo ka kati mahilot-hilot pa na. Poy nang maigo ka dira ya or butang naton be may naglupad dira nga bato na igo ka dira sa likod kasakit yung mga kaaksyon, di ba? Sakit na ya. Kay manti dagko niya nga bato kag init pa na iya nga bato mga kaaksyon bago na luto, di ba? So matapos ang paglupok sang Mayon Volcano,
ginsaka ang alert level sa alert level 4 kag ang peligro ang naglapad sa 8 ka kilometro halin sa crater kag nag-require sa mga residente nga mag-evacuate kapin sa 56,217 ka mga tao ang gindala sa 46 ka evacuation camps nga ginassister man sang mga pulis kag army. So mga ka-aksyon, para balikan pagid, para padalman ta pagid, base sa record for the past 500 years, ang Mayon Volcano ang nag-erupt sang masobra sa 47. Sa historical observations, ang unang paglupok sini sadtong 1616. Apang February 1, tuig 1814, ang gintawag nga most destructive nga paglupok sini nga nagpagwa sang maitom kag madamol nga abo nga nagtabon sa kagsawa nga sa ulihi nalubong sa Tefra. At Tefra mga ka-aksyon na balang color gold nga do brown, di ba? Do may pagka-sulfur. Inabalang kumbaga pa bumba ka balang sa tubig daw tina balang kolorya. So amo na mga ka-aksyon ang naglubong didto ya sa kagsawa. Ang mga kahoy ang nagkalasunog, ang mga suba ang nagkalaguba, kag ang iban nga mga lugar nga malapit sa bulkan ang nagkalaguba man tungod sang paglupok sini. Sa kagsawa tao nakapin sa 1,200 ka mga tao ang nagkalamatay nga ginkonsiderar sang FIVOX nga the most lethal eruption sa history sang Mayon Volcano. So, biskan ano pa natabo mga ka-aksyon, sa bilog nga kalibutan, ang Mayon Volcano ang ginatawag nga world's most perfect volcanic cone tungod sang iya nga korte. Kaya ti maiban mga ka-aksyon nga mga bulkan nga matapos bala nga mag-irap, maglupok mga ka-aksyon, nga kabukain ni siya. So, guba iya beauty. Pero iya ang Mayon Volcano, despite sang iya mga eruption, carry bells gapon ang iya nga beauty, no? Okay lang gapon. Kumbaga pa, sa bilog nga bulkan, sa bilog nga kalibutan, ang pinakagwapa, amo ang Mayon Volcano. Wow! Gwapa lang saya ino. Pero maglupok saya, dako gidang halit niya sa mga tao, dira, no? Gwapa lang saya. So, ari bagid mga ka-aksyon, ang pinaka masiling naton nga most devastating volcanic eruption sa bilog nga kalibutan according sa australiageographic.com.au. Amo ni siya ang Mount Tambora sa Indonesia. Ari ka mga ka-aksyon sadtong April 10 tuig 1815 kapin sa 120,000 ka mga tao ang nagkalamatay kag naghatag man ini isang pila ka mga tsunami kag mainit nga temperatura sa bilog nga kalibutan nga nagresulta sang pagkalaya sa mga pananom. Linibo ka mga tao ang nagkalamatay sa gutom didto sa China. Ang abi do mga ka-aksyon depende sa bulkan, di ba? Gali, ariya, according sa Australia o australiangeographic.com.au, ang paglupok gali isang bulkan, nagahatag ini isang mainit nga temperatura. Kung balikan mo to natabo to bala sa China, tungod sa init nga gimproduce ang bulkan sa iyang paglupok, nagtaas ang temperatura. Hag dito sa China, nagkalalaya ang mga pananom nga ginasaligan man sa mga mangunguma kag sila ang nagkalamatay tungod sa gutom. So, ang abi niyo ka okay lang, di ba? May ara gali isang negatibo nga epekto pag naglupok ang bulkan. Kag kung magwa ng madang lava niya, posible man mga ka-aksyon nga ang mga isda dira sa palibot ang magkalamatay man, di ba? So, ang gwa sina iya, kung mag-init ang tubig, ang isda, tinula nga isda, di ba? Mag-init ka na yung dagat, kag may isda na nakita niyo, haboy na nakabubatwa, nakamatis, Bombay, sibuyas daw, tinula. Ang lain ako ng isda, di ba? Ang ara, grabe, hindi lang kay mga matan, hindi lang kay mga gurayan, di ba? Kita mo, grabe, bagis, no? Balin. Sa mo na mga ka-aksyon, ang aton nga history.
January 24, 2018, ang Mayon Volcano ang nagpagwa sang abo kag lava nga nagresulta sa pag-evacuate sang masobra sa 56,000 ka mga tawo. Kag para i-share man sa inyo mga kaaksyon ang picture, ari ha, ini daan-daan sa mga kaaksyon way back 1814. Amo ni siya ang Kagsawa Ruins. Naging guba bala sa paglupok sa Mount Mayon. Okay. Kag syempre, amo na sa 1814. Para i-share man sa inyo ang tsura sa Mayon Volcano way back July 21, 1928. Grabing iaso, no? Kataas ni. Amo na siya 1928. Kag para balikan ta naman, medyo saka-saka kita, tuig 1984, amo naman ang itsura sa Mayon Volcano. Mataas ang iya nga aso. Kag malapa, di ba? Madamol ini mga kaaksyon. So, suno man sa mga eksperto, basta gani mag-aso ini mga kaaksyon, posible at the same time nagagwa man sini ang iya nga abo. So, amo na ha. And recently, sa ginistoryahan ta subong 2018, amo ni siya ang iya nga itsura. Okay. Medyo colored na mga kaaksyon. Nakiti, nagtaas naman ang pixel sa camera sa naga-picture, no? Sa amo na mga kaaksyon, January 24, 2018. So amo na ha, ang aton nga istorya subong aga para sa aton nga history. Para i-share man sa inyo subong aga mga kaaksyon, isa sa mga balita naton nga magapamukaw sa inyo. Manamo sa mga tao nga masiling naton nga until now nahadlok sa COVID-19. Pero may ara man sa mga tao nga nagadrama nga nahadlok sa COVID-19. Di ba? Nahadlok sila magwa sa ilang balay, ano gid ba lang matuod? Nahadlok sa COVID-19 o nahadlok sa manugsukot sang utang, di ba? Amo nagkakatabo ko kay isa, no? Kaluluoy ba na mga abyanta, mga Turko, no? First give lang, why nakalabot? Second give, third give, why na gid yan? The number you have dialed is out of coverage area. Please try your call later. Hello, si Maren Rivera po. Ito misipong tinatawagan niyo. O yan mo na ang bala mga kaaksyon ha. Pero, ari ha, dito sa Estados Unidos, specifically dito sa may Chicago, Illinois, sa may airport, isa kalalaki ang nagpanago sa restricted area. Sang masulod siguro mga 3 kabulan nga pagpanago sa airport. Nadakpan siya kiti mga kaaksyon ang airport. Isa ina sa masiling naton nga sensitive nga lugar, di ba? Hindi ka na pwede makalawag-lahog nga may bomba, di ba? Tood ba na presyo ka na ya? Kag syempre, basta gani airport mga kaaksyon, grabe gidya ang inspeksyon. Ay ti, damo na sa mga hijack na tabo isang una. So, amo na, may isa dito ka lalaki nga nagpanago sa airport man to akon man. Nagpanago sa airport sa sulod sang 3 kabulan. Ang rason niya, nahadlok sa kuno magpauli dito sa ilang lugar sa California kay man may ara sang COVID-19. Dakpan siya. Amo nang rason ni mga kaaksyon ti para sa inyo be. Valid bala ang rason niya nga nahadlok silang magpuli sa balay to nila sa California. Ara sa may Chicago mo sa Illinois. Nahadlok sa magpuli sa California sa ila balay kay may COVID-19 pa, di ba? Sa mga kaaksyon ina maibalaan sa atong pagbalik sa atong programa nga Johnny Tiger Rides Again with Action Red Salgado. Nagkakinahanglan ka bala kapital sa Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin, nagadapyan na
Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo. Mga ka-aksyon, good morning and welcome back sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Well, this time magatamyo na kita sa aton nga mga friends diri nga nagkomento sa aton nga Facebook Live. Again, mga ka-aksyon, do not forget to like and share ang aton diri nga Facebook Live. Good morning sa kay Eliezer Likayan and also to Bia Jonathan. Good morning man sa kay Luis Gonzaga. Barangay Mailom Bago. Good morning sa kay Richard Sanchez, Roslyn Tanalgo, Felizardo Canoza. Ari oy si Pepsi. Softy drinks morning dira sa may Dubai. Good morning my handsome brother. We. Good morning, kumusta ka mo dira sa Dubai? Okay lang. Cold dira ang temperature. So, keep safe ha. Good morning sa kay Lizelle Fernandez. Good morning Action Red. Also good morning sa kay Belisa Sanchez Bulakha. Good morning man sa kay Eileen Flores. Good morning Sir Johnny. Shout out taga Talisay Family Ortiz. Good morning and keep safe. Also good morning sa kay Vanessa Mayo. Isa man sa mga suki naton kada aga. Okay, good morning Vanessa Mayo. Okay, ARB number 1. Thank you sir. Okay. Action Radio Bacolod. Okay, thank you Vanessa Mayo. And Angeli Osorio, good morning sir. Happy Sunday to all watching from Canlaon City. Uli, layo-layo pa no? Good morning sa kay Mon Lisay. Good morning Action Red. And Sunday alams na baboy naman ang sudan mo. Siguro. Elma Mancilia. Hydra sa liwata kay Marisa Villanueva sa may Dubai. Elma Mancilia, good morning po. Galing po magsalita, ganda po. Wow, grabe ganda ng boss. Hindi naman siguro ano. So, sa liwat, good morning sa kay Elma Mancilia. Thank you sa pag-appreciate. Erlinda Salgado, dira sa may Barangay Singkang Airport, parinti ko ni. Okay, good morning sa kay Erlinda Salgado. Happy Sunday. Luprico Oblima. Good morning Sir Red. Pwede pa shout out to 21 wedding, 21st wedding anniversary namon. Okay, Lupricio Oblima. Okay, congrats happy 21st wedding anniversary sa inyong adowa. Imelda Habelo Bangwanga, maayong aga. Jason De La Cruz, good morning. And also good morning sa kay Jason De La Cruz, kita giniya kada aga ya. And Felinora Oliveros, happy Sunday. Ari paged. Okay, Umaro Bawuro. Ito ay isang pagkakataon para sa kapwa para manggagawa. Okay. So anyway, laba-laba ning message niya Umaro Bawuro. Good morning dira sa imo. Hi man sa Quechona Menor Bright. Good morning Johnny Tango. Greet ko lang Tatay Agosto sang Hacienda Laguay Silay City kag Nanay Dimet gapamati sila pirmi. God bless, more power. Thank you. Jennifer. Okay. Kabudag is ano kung ibulag bala ang pangalan Jennifer.
Good morning pa shout out sa baby Kurt nga aga pa nagbugtaw. Maymay Singway. Good morning. Philip Lorente. Suki taman ni. Rosalina Arellano Espadero. Good morning. Vonnie Pabalinas. Action Red, please greet belated happy birthday sa kay Kabalikat 40101 Dr. Virgilio Yulo Tan II. Thank you, Ged. Kag Jari Jao Villanueva. Good morning sa imo. Yvonne Buescher. Good morning, Action Red. Okay, thank you, Yvonne, sa pag-share sa aton nga Facebook Live. And keep safe, Yvonne Buescher or Busher? Okay, so yun. Good morning man sa kay Mayward Castiliano. Good morning man sa kay Noel Amar. At tamyaw ko lang akon uto dira sa Barangay Alihis nga si Ivan Amar. So muna mga ka-aksyon, ako kamo dira may ara sa mga jokes, may ara kamo dira sa greetings. I-comment nyo diri sa atong Facebook Live kag kung makatime kita later, ina pagatamyaw naton. Okay? So magabalik kita mga ka-aksyon matapos ang pila ka mga pahanumdum. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo. Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:30 na sang aga. O galing sa mga tao dira nga may ara sa pagahimuon nga importante. May ara dira sa pagkakantuan nga importante. Bugtaw na kamo dira ha, dakpan nyo na ang balde habon kabo kag maligo. Amoy dugay na kamo dira laminday ha. Bango na kamo dira mga kaksyon. Ang dapat i-prove ta that the Filipino time is always on time. Bango na kamo dira ha. Ay syempre sa mga tao dira ka magapanindahan subong nga aga, lain gid kung temprano pa kita magakadto sa merkado. Ay kung temprano pa mga kaaksyon, makakuha kamo dira sa nga dalag ko. Labas, nagapula-pula ang hasang. Kag barato nga isda, nana. Kumbaga pa, pirti ka tibsol nga isda. Wow!
So mga ka-action, I guess para ihatag sa inyo ang pinakaulihing nga balita diri sa Bacolod, kagbilog probinsya sang Negros Occidental. I guess we will have action Action Alvin Graba. Good morning, Action Alvin. I miss you. Bow. Amo na nga hambal ta bala nga golden voice. Yes. All right. Yes, it's me. I live again. Nahidlaw mo ta si mo Action Alvin ba? Ni action na red. No, naidlogin man ko sa ibo ba? Sa katuig man ko kabalik sa ibo ba? Lawig ba? Lawig eh. No, nagligad lang to 2020. Siguro 2021 na. Gani man isang katuig eh. Sa katuig gid antes ko kabalik sa imo nga programa ba? So anyway, Action Alvin, sa mo kapaglibot-libot diri sa syudad sang Bacolod kag bilogan na Negros Occidental, ano balang imo nga mga nakita or nasiplatan? Yes, action na red, no? Subok ka kagaon natin ang number 1 diri amat-amat na nagbiyahe ang pila ka mga salakyan makita na sa pila ka mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod ang nagabiyahe going sa Central Market. Bukas na ang mga merkado, subong nga tatlo ka mga dalagko nga mga merkado ang bukas na, no? Of course ang Libertad, Burgos kag ang Central Market ang kalabanan karon ti Domingo nagapanindahan sang ginahambal mo sang matipsol. Wow. Klaseng isda. Amo na ginambal nila nga dapat kuno aga ka pambugtaw para makita ka dira sa nga mga labas nga mga isda, no? Sa action red, no? At least makitaan kag barato of course ng mga isda sa tagsa ka mga merkado. Ti kahit papano ya sa aton nga mga kauturan temprano pa magapamalaklon bukas na ang tagsa ka mga merkado. Hindi lang tatlo ka mga dalagko nga mga merkado. Ti of course ang mga merkado ta of course sa area sa Sumag bukas naman ang iban nga mga merkado amat-amat naman sa pagbukas kay subong adlaw Domingo damo ang nagaparindahan tiyempo man no, para magkabanding ang pila naton nga mga kauturan. And then subong nga kagaon sang nasiling tanan damo na amat-amat na ang pagbiyahe sa pila naton nga mga kauturan subong nga aga nga panindahan. By the way, congratulate lang nga bag-o nga napilian nga mga miyembro sang Negros Press Club. Uy. Kay kahapon, sadya man to kahapon nga adlaw, during election time, of course, nagdaog ka sa pagka-presidente, bag-o nga presidente 2021 to 2022. Of course, si Ives Montisillo rather, no? Ang nagdaog bilang presidente si Sir Eljan Castaño, nagdaog man bilang vice presidente, of course, si Nanette Guadalquivir, ang secretary, ang treasurer si Action Eden Abuso. Wow. Damo ni kwarta Action Alvin. Oo, kay treasurera mo. Basta treasurera ni. Sigurado gid na ya, sadya gid ni. Mapalapit ta sa luwag ni. Ay, Basta makalibre ta dira kape balao, no? Sigurado gid, no? Sigurado gid libre permi ang kape kay ara sa aton ang treasurera. Correct. Of course, si Marcian Muyko nagdaogman kapon nga adlaw. Sa board of director, of course, congratulations kay Action Boy Duran. Wow. Nagdaogid, no? Merlinda Pedrosa, si Carla Canyet, and of course, si James Toga, nagdaogman Action na Red. So at least, congratulations sa bag-o na pilian ng mga miyembro or rather official sang Negros Press Club. O, tisa dyan na ni, tisa panibago naman nga challenge nga pagka-atubangon, tisa sining panahon man sang pandemya, nagligad tutuig sa panahon man sang nakaaging presidente, di ginsugata gid kita sa dako man nga challenge. Tisubong niya, it seems nga lapit na para magbalik kita sa normal, no? So, diri na kita action red, gusto mo tong-its ta. Boss. Tong-its. Tong-its ta. Galing ko ito ginabawal na Action Alvin eh. Di ba? Oo.
makon mo na yang siyam ka mga tao, siyam ka mga persona, kaladakpan tong it. Uy. Oy. Ba- Sa area sa Hacienda Guadalupe, Barangay Ayungon, sa syudad sa La Carlota, nagkaladakpan na Musandaya Chona Neri, 50 anyos, Leslie Larit, 44 anyos, Jumedes Martisano, 50 anyos, ini sa isa pa lang ni Kalamesa. Oh, sa piyak naman nga Kalamesa, Oh. table 2. Oh, table. Do restaurant ka, table 2, table 3 ba, no? Oo, gani ba? Table 2. Dakpan. Ay, Si kasandi. Amalia Martisano. O, dakpan man si Hela Larit and Shirley Argilles. So, dire naman kita. Table 3, please. Dakpan man si Ricardo Martisano, Giovanni Arzaga, and Neri Roy Niere. 59 anyos, init sila tanan aksyon na red. Lunsay nagapuyo sa Hacienda Guadalupe, Barangay Ayungon, sa syudad sa La Carlota. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe, ang acting chief of police ang La Carlota City PNP. Ining siyam tanan nagkaladakpan akto Uy. na nag-engage sang illegal nga panahor. Uy. Resulta diri nga pagkadako pa sa mga nagkaladakpan o kung siya mga nagladakpan sa sining nga illegal gambling, din na-recover diri ang 3 ka mga lamisa, and of course, dako man nga kwarta ang nakuha sa ila aksyon na Redo. Uy. Oh, sa table 1, pila ang bill? 307. Table 2, nakuha man 800 pesos. Sa table 3, na recover 410 pesos. O ba, sobra man 1,000 ang na-recover sa mga kapulisan in relation diri sa illegal nga panahor plus. Of course, ang baraha silbi amo ni again gamit sa tong-its aksyon na red. Kining siyam karon nga mga nagkaladakpan ang titinido karon sa La Carlota City PNP. Ba. Observation kaga report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you so much, Aksyon Alvin Grava. Sa pinakauli diri nga balita sa Bacolod, kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Amo na ginambal ta mga kaaksyon, ano? Sundon ta ang ginapatuman sa aton mga opisyalis diri ha sa Bacolod kag bilog ang probinsya sang Negros Occidental. Di ba mga kaaksyon masilig naton nga ang virus ya ara lang sa aton nga palibot. Di ka magsiling dire yang ati nagtahaw naman kiti nagdubo naman cases ta, di ba? Por Diyos, por Santo, okay na taya. Tapos gusto nyo pag hindi magbalik ya, no? Muna bala? Kung kaisa mga kaaksyon, nagarelay man sa aton, ang disiplina bala, nagareklamo kita sa baha, nagareklamo kita dira kung ano gakatabo mga kaaksyon sa palibot naton. Mismo kita kung kaisa, wala ta magginatuman or ginahimo ang responsibilidad, di ba? Bilang isa ka residente, pagaboy dira sa basura biskandiin, di ba? Tapos mareklamo kitang isabla. So gani mga kaaksyon, let's be fair, okay? Kung ano gid man din ang ginapatuman, sundon ta, di ba? Kahit hindi man na makapalain sa ato, no? Ang isa pa mga kaaksyon, hindi ka man mapatay kundi ka magampang tungit subong, no? Kung ako sa imo, puli kas balay niyo, kagala, dugsi nga to siya sa wahon mo. Pwede dapat may kontrol, ha? Kaya basim lang madugangan na naman da ang alaga niyo. Mga kaaksyon, welcome sa gihapon sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Anyway, para balikan mga kaaksyon, ini courtesy of Google Photos. So, ani mga kaaksyon para ipakita sa inyo, this time courtesy of Chicago Tribune. Sino ba lang tao nga ini? Sino ba lang tao nga ini? No, kilala nyo na? Basi kilala nyo na, ha? Okay. Amo na siya ang itsura sang lalaki nga 3 ka bulan nga nagpanago sa restricted area dito sa may airport sang Chicago. Nyay.
para i-share sa inyo mga kaaksyon ng istorya. Sa Estados Unidos, isa kalalaki ang nagpanago sa airport sa Chicago sa sulod sang 3 ka bulan tungod kay nahadlok ini sa COVID-19. Nyay! Diba? Nahadlok si mga kaaksyon. Ang iba niya wala nahadlok sa COVID-19. Ang iba niya nahadlok sa gutom, di ba? Isa ka taga California nga lalaki ang ginaresto sang nagligad nga Sabado, January 16, kag ginakusahan nga nagpanago sa restricted area sang O'Hare International Airport dito sa may Chicago sa sulod sang 3 ka bulan. Suno sa iya statement sa mga pulis, ini ang nahimo niya sa tuman nga pagkahadlok sa COVID-19 kag nakulbaan nga magpauli sa ila balay sa California. Siya ang nagtago sa airport, nakasurvive pinaagi sa pagpangayo sang pagkaon sa mga tao nga yara sa airport. Minsan ra bala mga kaaksyon nahadlok sa magpauli sa ila to sa California tungod kay may COVID-19. Pero wala siya nahadlok ka magbangayo isang pagkaon dira sa airport. 'Di ba? Again, ang aton diri kontra is invisible. Meaning to say, hindi nyo makita kundi ang virus na, no? Pero, nasarangan niya nga magpangayo siyang pagkaon dira sa mga tao sa airport. No, nakakalurk eh. Isa sa mga staff sa United Airlines ang nakakita sa kay Aditya Singh, 36 anyos. Kag ginrequest ni ang iya nga identification. Ginkakasi ni ang iya nga mask kag ginpresentar ang badge nga ginapanag-iyahan sa isa ka operations manager sa airport nga ginreport nga nadula sadto pang bulan sang Oktubre tuig 2020. So meaning to say mga kaaksyon na pagkadula to sang badge bala sa isa ka operations manager sang airport, ginkuha niya ni. Taga mo na siguro gingamit yung access para makasulod sa mga lugar dira sa airport nga restricted areas. Si Singh ang mag-aatubang sang kaso. Isa na diri ang felony charges of criminal trespass sa restricted areas ng airport. Ang Cook County Judge na si Susana Ortiz ang nag-set sang bail nga $1,000 dugang paniya nga kung makahatag siya sang kwarta sa bail niya, si Singh ang iga-prohibit sa pagbalik sa airport. So, hindi na sa mga kaksyon pabalikon sa airport, Kasi siguro, sa ulado na itong mga lusot-lusot, pagbasi bala, hindi lang kay panago tungod sa COVID-19 ang rason niya. Basi, may mahimo pa siya nga iban nga krimen. Basi, So, muna mga kaksyon, ang isa sa mga pampamukaw nga balita sa mga aga, nga isa ka lalaki ang nagpanago sa airport sa sulod sang 3 ka bulan kay ini nahadlok sa COVID-19. Manago ka man sa airport. Galing ka manago ka dito, madakpan ka Kung galing ito mga ka-action minsan rabala, iniya Estados Unidos. Ano bala ka-stricto ang airport sa Estados Unidos? So siguro, sa iban man nga mga komento sa mga tao, nangin-lax ang security tungod sa COVID-19. And I guess siguro tungod man gina-implement ang skeletal, di ba? I know, kag naibalaan nyo man, nga madamo man sa mga tao nga nagkadulaan sang ubra because of the COVID-19 pandemic, kag siguro that time naka-skeletal. Kag jutay sa mga eroplano ang nag-abot, diba, sa kadar airport, tungod kiti, may ara sa mga lockdown. So, if you can remember, I guess it was January 22 nga nag-lockdown ang Wuhan City dito sa may China 2020, di ba? Kag gin-paralyze man ang pagbiyahe sa eroplano, sang mga bus, kag sa mga tren, mga ka-aksyon. And I guess, dito man sa pungsod Estados Unidos, gin-stop man ang pag-travel sa mga eroplano para mapunggan ang paglaptas ng COVID-19
COVID-19 dito sa pungsod Amerika. Kag syempre sa record mga ka-aksyon, ang may pinakadamo nga nagpositibo sa COVID-19, di ba, Estados Unidos. Kag syempre sila man ang nagapanguna, di ba, sa death toll. So, mga ka-aksyon, again, sa liwat, hindi ginaton pag i-underestimate ang COVID-19. Dapat gid mga ka-aksyon nga preparahan ta, di ba? Kay kabudlay kung kaisa. Remember, ang pagginulsol, ara pirmi sa ulihi. Ang abi ko palang gaya ko. Pero nakita ko sa bangga, may gina-holding hands kay Iban. Sa mga ka-aksyon, para sa ato mga jokes, subunga aga, yari na! Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Eksena sa restaurant, nag-serve si Johnny nga waiter sang isa kataasa nga kape sa kay Inday nga customer kag nagreklamo ini. Bakit? Waiter! Waiter! Yes mama, may idugang ka nga order magluwas sa imo nga kape? Paano ko magdugang sa kape? Ang inyo kape di ho, hindi ba ni init? Kag paano ko ma-enjoy ang kape nga ni? Aber. Sorry gid ma'am, sige lang kaya islan ko ang kape sang init-init gida. Sang malapit na si Johnny sa counter para islan ang kape, nasalapay sini ang isa ka customer nga si Rugo kag naula gid ang kape sa iya. Ouch! Aray, kainit sing kape na paso ko. Agay. Ano? Napasok ka, sir? Paano kay hindi ko nung init ang kape hambal ni ma'am sa piya ka table, ho? Init. Ma'am, init ko no ang kape. Nagbinutig ka. Ha? Amo na mga ka-aksyon ng first joke natin halin sa kay Manilyn. Basta gani ba nga wala kwarta kung kaisa ano, sa mga pelikula bala ano. Tapos nakaon, tapos butangan langaw, dira ang sabaw no. Milangaw ko no. Para wala sang bayad. Mga pelikula ni Tito Vic at Joey Sanguna. Hindi gani kung wala siyang kwarta mga ka-aksyon sa pelikula ba ni FPJ. O po na balang bata, yada. Kati single dad sa ino. Go wave. Nag-wave siya sa kay Jimmy Santos kag kay Ruby Rodriguez. Ang ending sa uli sila tugin pabayad. Pero ang duwan Ruby Rodriguez kag Jimmy Santos nag-wave naman sa manager. Wala gid mi isa sa ila ang nagbayad ng kaluluoy, ang manager kag ang waiter. Next ka joke mga ka-aksyon, yari na. Isa ka adlaw si Rugo ang nagkadto sa balay ni Johnny para maibaligya nga kamera. Tagbalay! Pre Johnny! Tagbalay! Yes, pare Rugo, sulod lang. Pre Johnny, good morning. Good morning man sa imo, pre Rugo. Yes, pre. Anong mabulig ko sa imo? May ara ko tanay isang gusto nga ibaligya sa imo nga kamera. 50,000 pesos lang ni. Diyos ko, kamahal man sila nga kameraman kag bebebe. Nano inirugo? 5 megapixels lang ang kamera mo? Mas mahayo pang cellphone ko siniya. Pinasay na yung kamera pa rin Johnny. Na-curious si Johnny nga ang kamera nga ginabaligya ni Rugo tag 50,000 pesos gid. Tapos 5 megapixels lang ang kamera sini. Abe, ihambal sa akon kung ano ang ari di sa kamera nga wala sa iban nga kamera. Tanawa bala ho.
may picture pa ka mo dinihilin nga nagabaligya sa tsanggid ablas bangga, oh. Kasuit pa gani si inyo. Tapos, oh, tulo ka bala, nagtusik-tusik pa ka mo nga duwa. Ay, uno. Hala, may picture mandi nga na gasabak si hilin sa akon. Sige na lang pare Johnny, kung hindi ka, kay misis mo na lang, basi gusto niya baklon eh. Hindi pare Rugo, baklon ko ni. Ikaw bala, nami di ka kamera. Barato na ni ko mag 50,000 pesos mo. Han! Magwa kami yanay na pare Rugo, mabalik lang kami. Balik lang kami. Thank you so much, Anthony. Sa imo nga joke, Grabe, no? 50,000 pesos nga kamera, 5 megapixels. Ginbaka na lang doon kasi tungkol sa picture nga butang ta, ebidensya, no? Barato to. Sigurado nga biround siya sa wawon. Eksena sa merkado, nagadalain si Johnny. Sir, baklin ako sa ginabaligya ko nga isda, labas ini. Labas ning marot, pwede mo gini siya nga prituhon, kag pwede mo man siya nga paksyuhon. Pasensya gid miss. Hindi gid ko kabakal subong kay nagapanubo subong ang budget sang manog bakal. Ano? Gapanubo ang budget sa manog bakal? Ano naman na, sir, ang koneksyon mo sa manog bakal? Paano mo na nahibalaan? Basta, ang mahambal ko lang niya, puraot gid sila tanan. Sus, kabudlay man si mo intindihon, sir man. Manog bakal ka man haw o supplier ka man sang isda? Kabalo ka, miss. Isa ako kapikpaketer. Lantawa ba lang wallet ka nakuha ko diho? Nan, ang unod sang wallet, 40 pesos lang. Hala, tuon, 40 pesos lang, no? Thank you so much, Michelle, sa imo nga joke. Grabe mga ka-action, ano, kung magpuraot gani. Ang mga pickpocketers ko, no, puraot man, di ba? Agwa sini ko, no, gamay ilabinta. Eksena sa merkado. Okay? Okay. Tapos na rin mga ka-action, ano? Eksena sa merkado. This time, matapos ang merkado, eksena sa plaza naman kita. May bench, pero hindi maayo kitaon kay ginatabunan ini sang duranta kag iban pa nga mga tanom. Dito, nagapungko sanday Johnny kag Inday kay ginsaway sila sang security guard nga si Rugo. Hep. Gaano ka mo di sa park? Hindi na di pwede, bawal na di. Ano? Bawal di magpungko sa bench? Paano nagbawal man? Sir, wala man pa man curfew, kag alas 4 pa man lang sang hapon. Hindi man siya nag-iintra ako sa gusto nyo matabo, pero naga-warning lang ako sa gusto nyo nga himuon. Binuang ni ang imo ya. Wala man kami plano nga paglukaton di mga tanom di. Human sir, buot kami nga mga tao ya. Sa liwat, naga-warning lang ako sa inyo. Kay ho, tanawa ba lang sa cellphone ko ho? Kamuni ang sa viral sa mga bag-ong skandal. Be? Oh. Thank you so much, Carla of Barangay Punta Taytay.
Next na to nga joke. Eksena sa mall. Ginsaway ni Johnny ang mga kabataan nga nagatambay sa gwa kag gusto niya ini nga papulion kay perti kagahod kag basi bandala naman ang dingding sang department store. Ari naman kamude, abi paglayas kamude. Hindi kami maglayas ni. Kay para sa amon, balay din namon ang Batikolon Department Store. Gani man, bago ni namon subong nga home court ang Batikolon Department Store. Wala ko labot, hindi ka mong tag-iyas ang mall gani. Hindi sa inyo nakapangalan ang titulo sang duta. Bisan pa, ginakabig ni namon yung headquarters kasi likod sa department store nga ini. Dito kami nagahirap sarap. Basta, malayas ka bude. Sailo ka mo to sa piya ko. Dito bala sa Tinae Department Store. Dito ka mo kadto. Hindi na kami pwede magsaylo sa Tinae Department Store. Kag nga aman nga hindi ka mo pwede magsaylo dito, how? Kay ginbuno namon ang gwardya dito nga nagasaway sa amon. Kada magtambay kami to. Hindi na namon hungod pero napatay gid siya. Ti naban kami dito. Okay. Di sige Dre na lang ka mo tambay. Joke lang to ako na. Pwede ka mo di ka tambay sa likod mo to. Pwede ka mo tuliwat kahirap sarap. Thank you so much, Ricardo of Barangay Alangilan. Next na to ang mga joke mga ka-aksyon. Ari ha, medyo may pagka-emperor naman. Isa kaadlaw sa kaharian ni Emperor Johnny Tango. Tungod kinagdaog ini sila sa digmaan, nag-celebrate sila tanan. Nagpatumba sang baka, mga baboy kag kanding. Me. May nabatian ako nga hindi manami. Parti sa plano sa akon. Anong Emperor Johnny? May nagaplano sa imo? May ara sang plano parti sa akon. Kag sorpresahon pa ako. Sorpresahon pa ako. Parti sa akon kabuhi. Kag kilala ko ini siya. Pero hindi ka mo anay magpaminsar. Makaon kita anay lechon baboy. Sang matapos na sila kaon, nag-inom si Inday nga asawa ni Emperor Johnny. Kag gulpi lang ini nga nalipong. Ano ining nainom ka? Galigin ang ulo ka. Oh my God! Si Inday nga asawa mo, Emperor, napatay! May nagplano sa iya! Giniluan siya! Ako ang nagbutang hilo sa iya ilimnon. Nabatian ko nga may plano siya sa akon, parti sa akon kabuhi. May lang gid kay naunahan ko siya. Siya ang nauna patay. Sa laang ginapaminsan mo, mahal na Emperor! May plano magid siya sa imo, pero sa imo nga birthday. I-surprise ka niya. First time niya sa kabuhi mo nga may edad ka 45 nga nagalupok. Tinag-order siya sa mga balon kag cake to. Tood? Sawa ko. Thank you so much mga ka-aksyon na sinupagpamati sa programa nato nga Johnny Tango Rides ngayon with aksyon Red Salgado. So huwag natamyaw ko lang ha. Si paring Nelson Sidilio. Ganang pamati sa atin, thank you so much. And also to Attorney Mark Steven Mayo.
Mga ka-aksyon ni Siliwat, si Aksyon Red Salgado. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo